How's your... How's your... Raisin, California raisin. Nakabati na kamusang Sitio Alimatoc sa Cadiz City. Alimatoc as in, ang Alimatoc na bala nga nagatapik sa panit kag nagapanuyop dugo. Ina ang ngalan sa isa ka sitio sa Barangay Celestino, Villasin, diri sa Cadiz. May mga viewers kita nga nagsuggest sa akon nga bisitahon ang ilang lugar. Isa na diri si Rocky Minardo. Amo kon nga amo nalabot ang Sitio Alimatoc. Sa tuanay, malaka lang ang mga tao nga nagasaka diri bangod tuman kabudlay sang alagyan pasaka, pero subong sementado na ang dalan pasaka hasta gid sa suba. Ang Sitio Alimatoc part sa Cadiz City, pero magkadto ka dira sa lugar dili ka agi via sa Cadiz City, magi ka sa Barangay Bato. So pasaka ta subong sa Barangay Bato, pasaka dito sa Sitio Alimatoc. Parte pa siya sa Cadiz pero sa Sagay ka lang malabay. Imo pa malabyan ang overflow sa Himugaan River kag kun mataas ang tubig, ginaindian gid ang pagtabok diri kay delikado. Amat-amat na nga nagakakilala ang ilang barangay kag sitio bangod sang matinlo nga suba, mga busay o kun waterfalls kag may kapihan pa. Nagapanalithi sang pagsaka namon gani. First drop, mga pe kay katugnaw. Sa higad lang sang dalan, amo nalabyan ang kapihan nga ginatawag nga Alimatoc. Witty ang ngalan, no? Sunod sa isa sa mga tag-iya nga si Raymond Kasipong, ang ilang kape gikan sa mga coffee farmers ng Cadiz, pati na ang pagkaon ginabakal man sa mga residente diri. Sa diri lang po. Sa Cadiz man? Oo. Local farmers nga nakuha Yes, ta. sir. Very good. Ang amon mga puto, good, diri lang po. Sa mga tao, madis ka kabalik mga residente. Residente, at least maka-income man sila. Pag ang amon tinawo man nga taga diri man po, at least naka blas ang maka-create sang ubra bala sa mga tao na taga diri. Bisan kayo sang lugar, ginpili nila magtukod sa kapihan diri bangod sa kilid sini nahamtang ang matahom nga view sa rice terraces. Ang among gidya ang ginalagas ginamo sir, ang amon ang rice terraces nga ang magining una-una nga pagkita pag saka mo sa Alimatoc, amo ni dayon na makita mo na yung rice terraces nga ang view sa rice terraces. Amo sini ang imo nga view samtang nagapangape. Ang mga maisog nga nagbaton sang akon challenge nga mag-upod sa akon kadto diri ang mga kaupod ko sa Digicast nga reporters si Marty Go kag Nico Delfin. Isa sa mga promotion diri sa Alimatoc Cafe is their unlimited coffee. Kay kung tapos mo inom kag mag jutay na, isalod mo lang sa kape mo. Ang puno na naman. So, bottomless coffee. Kasi hindi ka man katanggos. Kadasig magbugnaw sang kape kay katugnaw sang lugar. Dugay-dugay, gintawag na kami ni punong barangay Arlene Verbo kag ginpahibalo nga sa ibabaw may guide nga nagahulat sa amon para sa amon nga pag-discover sang ilang lugar. Antes ka makasulod sa ibabaw, kinahanglan mag-log-in sa mga bisita. Dugay-dugay, malabot mo na ang lugar nga ginabilinan sang mga salakyan. May mga local tourist pa kami nga nagkalasugatan. Mr. Subaldo, sir, I am your avid fan of Digicast. Digicast, I said thank you. Thank you, sir. Kanis ka mo. Salamat, good. Mayugid sa thank you, good sir. Sir, mayugid man sa babaw. Why ko kami kasaka? Amo na ang mapirdi mo pa ko.
Gamotor ka mo, gamotor sir. Okay. This is my birthday gift for myself. Ay, happy birthday! 64 years old. Wow! Happy birthday, sir! Sa diri na nga area naga-end ang dalan. Lantawa ba lang itsura sa parte sa Pacol River. Wala na kami nag-usik sang oras. Nagrikta na kami saka. Ang amon kunusudlon, parte pa sa Northern Negros Natural Park, isa ka protected area. Gani, dapat may guide. Hindi pwede basta-basta makasulod bisan sino. Ang leader sa Bantay Bukid nga si Manong Perfecto Santillan, amo ang nag-guide sa amon pasaka. Kuan mo yun sir, Sitio, Alimatoc, Barangay Sustino, Bilis. Nga, Alimatoc ka. Amot sirangan. Kaya mo Alimatoc? So, damo ko Alimatoc, kung ko. Sige. Siling ninong Perfecto, mga 20 to 25 minutes lang kuno nga lakat, ara na kami sa Pacol Waterfalls. Basta, ako dudlaan ako sa mga musina. Nung base sa inyo na yung speed nung kami uyaya. Talaklaron, bato-batuhon, kag mga suba ang alagyan pasaka. May 8 paghead. Sige. So, diri ko no sa Sitio Alimatoc, may 8 tanan. 8 ka mga waterfalls. Ini ang Pacol, ang first fall tawag nila dire. So, tanong ta lang kundi masarangan sa aton nga kapasidad nga malapot nga waterfalls. Ma-amaze ka sa imong mga sudlan kay forestal area. Green ang halos tanan mo nga makitaan. Sunod sa kainong Perfecto, trabaho nila nga magpatrolya sa kabukiran para masiguro nga wala sang may nagapangutod sang kahoy kag nagasulod nga wala sang permiso. Galibot mo para bantayan ang bukid. Oo, patrol kami kasi bulan, sa isa ka bulan, sa 4 kami magpatrol. Pinapatrolyahan. Oo, patrol kami. Paano tama sigurado nga wala sang mega illegal logging? Saan kami gagi? Ha? Natuwa kami na siyang gagi. Ito nga kung sang forest kita gagi. Oo, puro si kami gagi. Kaya kung ka lang sa ikat sa dalan ka na buhay na. Pero kung sa forest ka magi, makita mo kung may nabuhay na ka o kung wala. Dugay-dugay, may nalabot na kami nga linaw. Tinaw sa tubig kag puwerte katugnaw. Nagayo kami nga mag-stop over makadali para magpaligo. Kag syempre, para makagurugin hawa man kadali kapoy man nakatay. Dito sa tubig ko. Ado pala liguan natin, no? Muna ni first falls? Sabi ko muna ring falls. Naman ka mag-iba po, bako naman. Di ba paligo ko sa ice water? How's your racing California racing? Because yan ang pasubok sa Zero Falls. Gitawagan na Zero Falls kaya hindi pa ini Below zero, hindi pa ini 1, pero cold below zero, below beer. ma-zero. Ginang paminsaron mo. Mag-no ka din.
Sa katinaw sa tubig, kitao na hindi lang lawas mo kundi pati katarungan. Wala na ko sa may natago pa. Bahala na ka mo na magsululuka. Wala na kami nagpalawig, kay basi mag-ice kami dito. Wala pa tayo na po sa first fall, first drop pa lang siya palahuayan. Kaya namin siya nga lugar, pang paliguan. Kapgabi kung kapoy ka na, paway ka kadali kay pag sumama sa tubig. Tugnaw, matulay mo nga kakapoy. So baka doon sa mga first fall gyapon. Wala pa kami sa gihapon makalabot sa una sa 8 ka mga waterfalls, pero makahalapo na ang mga lagyan. Tawa. Ano ito kalagyan? Good luck sa lungs. Nanamian ko maglantaw ang nakapoy ang mga upod ko. Naan, para mabatsagan Manila nga ako ni ginahimo kong weekend. Marty go! Mart! Welcome sa Talaklaron! Welcome to my life! Natabla kayo malupad ko pa ka tayo. Si Gandalf kan eh. Si Gandalf sa Lord of the Rings. You will not pass! Siling ni Manong, lapit na lang gid kuno pero gabudlay, ganagabudlay na ang alagyan. Oh. Suot. Taklan. Wow, may. Sa pamatsyag nyo sa diin lang kami kutob nga waterfalls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, akon 8. May nag-back out, pakta ko sino. Manaog siya, mapaulat na siya manaog. Okay. Guys, nakita namin sa pinakadako auto ko. Yung kamang. Ito pa ka. Halong. Budlay di sir. Budlayan ka de. Ganta sa imo na yon. Oh. Oo. Ako na sir, ako na. Next week, aton padayonon ang aton nga tripping diri sa may Sitio Alimatoc sa barangay Celestino, Villasin, sa Cadiz City. Kung yung mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Romain, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Romain!